Mayong hapon gali sa tanan nga mga senior citizen. Ali naman kita subong part 2 na ni, part 2. Tungod labi na gid sa mga wala kakwa pensyon nga sa subong nga 5 na katuig, 6 katuig, 7 katuig nga gahuyango ng senior nga gatong matayo na wala pagyapon pensyon kay wala madala tungod sang iliputa nga obra nila. Ali pamangkot no. Makagto kasi ila mangkuton ka. Pila na katuig pensyon mo? Ang imo nga pila ka na katuig subong pagka senior mo anom 7 na katuig. Di mo lagi kusna. Sabto niya, ay di kay way man kamo nag fill up sing kwan. Di paano namon balaan kung way nyo kami ginpabalo magliputa ka mo. Pabalo nyo na nga may kaayuhan taning pensyon. Di nakabulig ka mo. Ang budlay sa inyo mga linti ka mo kaya nga imbes nga iyan na pribilehyo sa gobyerno hatag sa mga tigulang daw ginapabudlayan yung pang tigulang kung paano yung makwa daw halos lang nga gulo gusto nyo hindi sila kakwa ambot kung sino makwa hindi mo gusto pabudlayan nyo pang liputan ang sta nyo pang tudlo-tudlo duso-duso butong kagtuan ka mo nakagtuon mo sa uska bago sa uska kagtuon sa DSWD kagtuon mo barangay yung diputan nyo tanan. Mayo na, hasta na lang ang tigulang ng senyor, mangluya na. Di na mayo katikdol, kiti. Pagkagtop ka rin, nagluluyan. Pagkagtop ka rin, malam, kay gutom, lakap mahaw. Sing duso nyo kung din makagto, mga lintik mo nga, kabalo na gid mga kung ano tayong imuon, imbis buligan nyo. Doogin halitan nyo pa. Kaya anong ginimo katigulang, madukoy-dukoy lang pula ka magluko to, magpagutom na lang. Kaya basi matumbab sa sajit ng ubran yung duso-duso. Ya dito nyo na ipasa, yung di puta ka mo. Mayo kami kay may mga sildo ka mo, mga linti ka mo. Ang mga tigulang nga senior ya, kaluluoy. Tapos, ari pag ito, ako way kuya gakwa no, ang insakto lang batan ari ang halimbawa sa USCA, sa opisina sang senior citizen, USCA. Pagkagto sing isak tao da, ma'am, senior ako mo, kagapon ko nag-senior. Tito, dis na nga senior ko, pwede na ko makakonda sa mga kwan, anong mga benepisyo sa gobyerno, matag sa amon. Sabton kan man to nila. Ate, anong imo kwan nun na gusto ko tayo may ID man ko blama, parestro man ko may ID ko, para makakuan mo ko sing mga discount sa bulong, kag sa mga kwan, tagaan ka nila. Amla, isuan ka na, bali restro ka nila, isuan ka na ID. Kung kami nga mga senior inosente man niya abi namon kay may ID na kami kag rehistrado na kami abi namon ang tanan nga benepisyo sang gobyerno nga para sa senior katilaw kami hindi gili kami tilaw kay nga mahimo ka pa kung ano nga chichiburitsi nila tani sa to nga pagkuha sang ID sing isa ka tawo nga bag-o pa lang sa nag-senior gi-speakaran nyo na nga sir Aryo may kuha na di may ari di fill upan sir nga mag-fill up ka di, makapensyon ka mo, social pension ka mo, kiti senior ka na, amunin mo ari sir may application di, kuhanan yun lang para tapos yung ID mo may ara ka na makakuha nga. Pero way ka mo gambal, may kulwaon, wala ka mo gambal may pensyon. But ano nyo na? Ina nga mga pribilehyo sang gobyerno, hatag sang gobyerno sa aton nga mga tigulang, mga senior. Pwede po tawan nyo pag pabalo. Kay isyuan nyo lang yung ID, okay na, lipay lang senior, duloy-duloy senior, lipay may ID na mo. Kaya abi mga problem senior, inosente nga senior, nga tigulang, abi arestado na sa kami ID. Pwede po tayo, ID lang tugli ninyo ya, gali ang pinaka-pribilehyo da tani ang mga pensyon, social pension, person amo na tani, ginambal nyo na lang, kundi subong 5 years na sa, nakapensyon na sa, di subong, kay bago lang nakamarasmas ang mga inosente ni mga senior citizen ni, nga wala ko yung away kami ma'am social pension niya kaya may magmo nag-apply may nagkuhan ka mo application sa una masinsin why kaya may kami ginambala niya tiyan mo lang away ka mo madala ti subong ga kinaburigal na yung dipota mga social pensioner ng mga kaluluoy ng mga upod ko kinaburigal na kay 6 years na sila nga senior sa tilaw kay kumo registrado na sila sa kwan sa idea binagro registrado na sila
ang pagpinsal ko mga ganito, di habi ko anay lintik, may benepisyo nga, way pagli, kay mapirma-pirma pa, kag i-evaluate pa, kuno, sa mga diputan la. Hindi man sila nga pag-apply mo, baton ka na yun, kay evaluate ka pa, kay base, ginatagang kag bata mo, panyaga, panyapon, da, hindi na sila. Kahit niya, may gabulig, gali Tapos nga, nami, balayan na. Hindi putang evaluator, kuno evaluator, kunong hindi putang, kunong linti na, but sinong kunong linti na. Ang ginapangita, hindi ko no, sa barangay nga, evaluate ko sing mga senior citizen nga qualified, ginalang full of the poorest, yota nyo, full of the poorest yung kagaga nyo. Ang ginapangita nyo ya, ang senior, nga kilala nyo. Waiting list dali niya. Teka mo mag-apply mo subong. Si Binyals na wag mo tilaw. Subong mo ma-apply. Hulaton nyo pa kung saan ako mo tilaw. Isa pa guro ka 5 years, 12 years na. Patay na ka muna. Patay na kamis na. Pero ato yung duwa lang ito, isa ka ito yung nagsenyor. Hala, sige na ito yung tukob. Kaya nga kilala nila. Mayon ang ginahimo nyo. Subong niya. Kada kagto, ang tanan subong ng reklamo sing senior sa barangay makagto. Ma'am, ako sabi, ma'am, why kuya senior kwan mo? Ay, nyaway ka pa? Saan mo ka pa nagkwan? Nasaan ko na, ma'am. 2016 pa ko, 17. 5 years, 6 years. Nga, why ka ka-apply na? Nyaway ka ka-apply. Nya, tiyari, apply yun. Huwag siya, balik lang mo di sa kwan, wala pa purmas. Kung may purmas, nya, apply nyo, ito, nya, muna yun, butang nyo da, bolinti ka garot-garot, sing sululaton, kung ikaw nga tigulang gakulog na, hindi ka nakintindi. Kaya daw damot si kanya. Yan ini butang mudi muni tanan. Ya kung may bata ka bulig kung pilata ya simo kada panyagay na taga nya kada pilam ni. Ay ti karikot na. Sa amon ng mga tigulang nga pigaw na pananawan, mata pigaw na rikot na. Imbes papusan nyo tani kami mga diputa kamo, papusan nyo kami kung paano kami ka matudluan. Dugangan nyo pa ya budlay. Do atong blang hindi mo gusto nga makaabil kami sing pensyon. Buti inyo na aw, yun puta inyo na. Yan kagobyerno nga, tagsamon nga mga tigulang. Inyo yung ginapili, inyong puta ka mo. Pilion yung kilala nyo. Kay bismo, kamo gani ginako nyo eh. Nga simpre pilion na namon, una-una mo yung kilala namon. Kaya ti, nanay ko na mo, hindi puta. Ginaga ng inyo yung mentalidad. Damo-damo na senior, nagklamatay na way katilaw. Ang iba niya, isa pa lang katuwig, do katuwig nagsenyor, na may pensyon na. Kaya ti, kumpare ni Kwan, tiya ni Kwan, lulo ni Kwan, yun di puta nyo. Ay puta. Ang para ya sa senyor, nga nahaming ang programa sa gobyerno ta, pabudlayon nyo pang senyor, paano makuha. Kaya abi nyo, anong resulta na, ano yung ka senyor, kay tungod na rikutan na, kabudlay na, bayan na lang niya, beda. Kabudlay man to, kagpapalik, sabag na. Ilan na, bayan na, tiyan mo lang na. Ang may mo sang mga narikutan nga senyor, kag dawain sindi, kag dunatakan sing ginahimo nyo nga pagtup ka rin. Biyaan na niya, bada, tag sila. Yung dilipay ka mo, no? May lipay ka mo. Pag singatag sinyo, tipsindi nyo gani, ambot lang kung ginakwa nyo na, walang kukbalo kung ginakwa nyo na. Puta. Imbes nga ang tigulang nga buligan, ang tigulang pa daw, ay, ambot, tingala ko sa inyo nga utok. Maabot daw matigulang ka mo. Imbis nga buligan mong tigulang, buligan nyo ya kung paano sa magarutan nga hindi na sa ka-apply, kaya narikutan na sa sing mga tanan yung padihot lang mo, malingan malam, tiway na. Ya, hindi to sa, may bakanti sa, yan naman ni Tiyo ya. Sa dasun tuig, ma-senior sa Tiyo mo, ibutang ko di. Na mo na gulong ni mo nyo. Di puta. Kay kamo gintugyanan tani, kay kamo nakakilala sa inyo barangay, sa inyo sityo, sa inyo purok. Kay buligan nyo na. Puway pulos. Hindi po tangin na buligan nyo yan, kuhan nyo lang. Unaw nyo na ang mga kaluluoy, gid. Kay ini nga programa, bisan kamo gambal gani nga full of the poorest eh. Evaluate pa kamo eh. Ang pinakakaluluoy, nga pigado, gid kayo, amo na ang dapat buligan ta. Pero inyo hindi, ang pinakapigado nga way intindi, kulang sa ibalo, pamilya nga wakal por sakon, doon di sungad pero sakon nga sungad, tibayan yun lang. Nga beda sa. Te, namin na ang bulig, evaluator yun, sa putang evaluator nyo. Ay, linti.
Nabtan talaga sang tiempuapon puta kang evaluator ka, binitay talagang gago kang evaluator ka. Salamat ka way taka mabtan sang tiempuapon. Gago si mo. Masilimpak mo di putang puro of the purest ang kinananon ni kinanan ang balay mo tagpi-tagpi daw kamalig tapos wala ka gidya wagi sa may gabulig amo ginayang qualified sa social pension ya di puta di nga qualified man ang amo na nga klase hindi gid gani ma-qualified kay nga wa ito lang lipong to galukon lang to qualified pa sa akin di sa kisro to dapat kamo na iya makuan asikaso siya ang gina-qualified niya ang mayo magwangal man to ang para sa akon blang gapang turasok nga qualified yun na kanya kasabad ni siya daan babao ni diyan tanang ni sa kung linti maurot kita ni kung sing wakal ni amo na ang qualified nyo evaluator nga mga gago mo na mayo na aligli no sa mga senior nga may mga pamilya nga senior citizen kuha nyo ko tanawon yung video ko bla sa Facebook page ko nga Kaloy Mike Arada kag palihog lang ipang-share nyo ni tanan nga mga video ko ipang-share nyo sa mga kakilala nyo parinti nyo labi gid may mga senior citizen ikuha nyo ni para maintindihan ng tanan sa bilog putang kalibutan ng ginahimo sa aton na hindi maintindihan imbis buligan ta do ipiton pata imbis tudloan ta kuno imuon nga iyan gising gobernador sa aton amot si presidente Bongbong Marcos kabalo niya nga ang full of the police na sila hindi pagtilaw tapos ipasa-pasa ka pa unahon pa nagklalan na hindi na kamo magbalibad hindi muna kay nga practice mo na alin sang una practice na sing kuanti mabulos inyo muna gyapon amo nang away tagkayuhan di puta kay ang tanan nga way pulos ya mong sa utok ta ginauna tang kaugalingon ta unahon tang kuluoy nga tawo munang unahon ta amo na panawagan ko sa mga pamilya sa may senior buligin nyo ko buligin yung Facebook page ko kay tanan nga baho kag tanan nga kwan sigihon ko ni mintras insakto lang ginahimo ko way gid ko niya magdok kay nga naluoy kaya sa mga tigulang kaya mo niyang akon ko tigulan ako dali lang ko yung patay mo nga gabulig kaya gani sa mga katigulangan sa uma-uma gapangatag ko ya may vlog ko ya gapangatag ko charity vlog pa na charity vlog pang ginahimuan ko na mga tigulang halos tigulang ang napanagaan ko ara sa Kaloy Mike i-search nyo ko makita nyo na kag i-share nyo sa mga parinti nyo para mabalaan nila ang ginahimo man sa aton nga daw hindi man amo damo nga salamat ha boss kita na naman ta senior citizen kita na ito boss part 3 na ko boss part 3